Indi gihapon mahimo nga mapanubo ang presyo sa produktong petrolyo sa Pilipinas. Apisar gintugutan sa Iran ang mga barko sa Pilipinas nga nagadala sa energy supply nga maglabay sa Strait of Hormuz. Sunod kay Department of Energy Secretary Sharon Garin. Base sa social media post ni Garin, ginpaatag siningan na kasikyaran Pilipinas sang safe and preferential access sa nasabit nga lagyan nga makabuhin sa posible pagkadelay sang energy supply sang pungsod, magapabakod sang proteksyon sa kargamento nga konektado sa pungsod kag magasiguro sang safety sa mga Pilipino nga seafarers sa tunga sang gera sang US kag Israel batok sa Iran. Apag sunod sa iya nga nasabit nga tikang ang indi gilayon magapanubo sang presyo sang petrolyo kag indi man sini masolbar ang long-term structural challenges sa enerhiya nga sa gihapon ang padayon nga ginasolbar sang gobyerno. Gintuad ni Garin nga ining isa lang ka risk management bangod sa panahon sang tensyon sa iban nga pungsod ang pagbuhin sang peligrong isa sa importante nga prioridad. 30 minutos magligad sa alas 6. Sa kita sa Balita Internasyonal, liwat nga ginhatagan ni President Donald Trump ang Iran sa 48 ka oras nga ultimatum agud nga magsugot sa kasugtalan nga ila ginatanya kag nagpaandam nga matilawan sa Iran ang impyerno kung padayon sila nga magpamalibad. Ining statement ni Trump ang ginbuyan kadungan sa search and rescue operation sa US forces sa isa ka American pilot nga nagtibusok sa Iran. Nabaluan nga nagtibusok ang isa ka F-15 kag A-10 nga eroplano sa US sa di natigayon nga maluwas ang isa sa mga piloto sini samtang ang isang padayon nga missing. Nagapadayon ang pagpangita sa among nga pilot kauban ang lokal nga puwersa sa diin may impormasyon halin sa US forces nga ginpaulanan sa balas ang Iranian police ang US helicopter nga nagrescue sa piloto. Isa naman ka strike malapit sa Bushehr nuclear plant ang gintunaan sang kamatayon sa isa ka gwardiya kag nagtugas sa evacuation sang malapit na 200 ka mga workers. Nagpaandam naman ang Iran nga posible magkaangkon sang radioactive fallout sa rehiyon kung magpadayon ang pagpangatake sa amo nga planta.